Kamusta mga bata? Kaupod naman kita liwat sa inyo leksyon sa Araling Panlipunan 3. Ako gali si Ma'am Mary Hope Ophelia, handa nga magtudlo kag maggiya sa inyo. Dali na kag magtuon. Subong nga adlaw, pagatun-an naton ang opisyal nga himno kag sining sa kaugalingon nga probinsya kag rehiyon. Handa na bala kamo? Hibalua ini. Pagkatapos ang leksyon nga ini, ikaw ginalauman nga, una, makalaragway ukon makahatag sang kahulugan sang opisyal nga himno sang kaugalingon nga syudad ukon probinsya. Ikaduha, makilala ang iban pa nga sining nga nagapakilala sang aton probinsya ukon rehiyon. Bago kita magsugod sa aton bago nga leksyon, tinguhaan naton anay ini. Direksyon. Ipares ang inidas A sa inidas B. Isulat ang letra sing husto nga sabat sa linya. Una nga numero. Tig-ulo sang pungsudnon nga ambahanon sang Pilipinas. Ano yan ang sabat? Letra A bala, Mascara Festival? O kung letra B, Dakbanwa sang Iloilo. Letra C bala ang sabat, Simbahan sang Miag-aw? O kung letra D, Lupang Hinirang. Numero 2. Ginkilala sang UNESCO nga World Heritage Site tungod sang pinasahi nga disenyo kag eskultura sini. Letra A bala ang sabat, Mascara Festival? Letra B, Dakbanwa sang Iloilo. Ukon letra C, Simbahan sang Miag-aw. Letra D, Lupang Hinirang. Sunod, numero 3. Bantog nga kahiwatan sa syudad sang Bacolod. Ang sabat bala A, Mascara Festival? B, Dakbanwa sang Iloilo. Letra C bala, Simbahan sang Miag-aw? Ukon letra D, Lupang Hinirang. Katapusan nga numero. Numero 4. Tig-ulo sang himno ka syudad sang Iloilo. Ano ay han ini? Letra A, Mascara Festival? Letra B, Dakbanwa sang Iloilo. Letra C bala ang sabat, Simbahan sang Miag-aw? O kun letra D, Lupang Hinirang. Mahusay mga bata! Sunod naman, balikan naton. Direksyon. Basaha ang masunod nga sitwasyon. Ano ang dapat mo himuon kung mabatian mo ang tukar sang pungsudnon nga ambahanon? Isulat ang letra sing husto nga sabat. Una, kung ikaw nagalakat, ano ang imo obrahon? Letra A bala, dasigon mo pagid ang paglakat? O kun, letra B, magpundo sa paglakat kang magkanta sang ambahanon? Letra C bala ang sabat, madalagan kag palayo? O kun letra D, mapungko? Numero 2. Kung ikaw nagaistorya, paano ikaw? Letra A, magkanta kag magsenyas na lang sa upod mo? Letra B, magpakuno-kuno nga nagakanta? Letra C balang sabat, magkanta samtang ginakuhit ang kaistorya? O kun letra D, maguntad sa pag-istorya kag magupod sa pagkanta? Sunod nga numero. Numero 3. Kung ikaw nagadalagan. A, magpahuway sang pagdalagan kag magpungko? Letra B,
Magpundo gilayon kag magtindog sang tadlong samtang nagakanta sang ambahanon. Letra C. Maghinay-hinay sa pagdalagan. Ukon ang sabat letra D. Dasigon pagid ang pagdalagan. Kasagad mga bata! Subong, handa na kita para sa aton bagong leksyon. Tuluka ang inyong screen. Tanawa, amo ini ang aton himno sang Dakbanwa sang Iloilo. Ang liriko sini kag musika ginubra kag ginsulat ni Arnie Lubasan. Dali na, ululupod kita basa sang liriko sang himno sang Dakbanwa sang Iloilo. Handa na bala? Una, puluyan ka sa mga dungganon. Gindihon sa imong gugmang bilidhon. Namatan sa mga baganihan, nakigbato para sa kahilwayan. Dunang manggad sa amon ginaman. Manggaran sa kulturang kinaadman. May maragtas nga matinuagon, bulawanon ang mga pananublion. Kadto kita sa koro. Iloilo, Iloilo, dakbanwa kong nahamutan. Iloilo, Iloilo, bugal magpadulong diin man. Tampad nga magpabilin sa imo, tungod palangga ko. Dakbanwang Iloilo, bugal ko. Himpit nga gugma sa imo ihalad. Sakdagon ang imong katuyuan. Itibong ang kauswagan. Padayon nga ang kunon ang katinaran. Kanami sang liriko sang himno sang Dakbanwa sang Iloilo. Subong naman, pamatian naton ang iya nga tono. Mga bata, dungan kamo sa pagkanta sang aton himno ha?
Nabatian na ninyo ang himno sang dakbanos sang Iloilo. Nagapakita ini sang pagpalangga sa syudad sang Iloilo. Subong naman, magkadto kita sa sunod naton nga leksyon. Tanawa ang sa screen. Tanawa ang litrato o kon laragway. Nagapakita ini sang Dinagyang Festival sang Iloilo City. Nagumpisa ang Dinagyang Festival sang gindalanin ni Father Suplicio Enderes ang imahe ni Santo Niño de Cebu sa Iloilo bilang regalo sa simbahan sang San Jose. Ginahiwat ini kada ikatatlo nga Domingo sang Enero. Kada tuig sa dakbanos sang Iloilo bilang debosyon kay Santo Niño. Kung sa diin, may ara ginahiwat nga misa, street dancing, kasadyahan, kag Miss Dinagyang. Sa adlaw sang Dinagyang, diri ginasaulog ang ati-ati contest, kag ginapakita ang barter of panay, o kon pagbayluhanay sang mga ati kag dumuluong. Suksok ang ila matahom kag maduagon nga mga bayo, masadya kag maagayon sila nga nagasinaot sa tunog sang tambor sa dalanon. Ang Dinagyang Festival nakabaton sang pasitungog nga Best Tourism Event sang tuig 2006, 2007 kag 2008 sang Association of Tourism Officers in the Philippines. Sa tanan nga ginahiwat nga kapistahan, ang Dinagyang Festival ang una nga nakakuha sang suporta sa United Nations para sa promotion of Millennium Development Goal. Sunod naman, tuluka ang laragway sa screen. Ginapakita sa laragway amo ang Mascara Festival. Ang mga Negrense bantog man bilang isa sa mga pinakamasinadiyahon nga mga tao sa piyak sa mga unos sa ilang nga kabuhi. Kung sa diin, makita naton ini sa ilang nga mga madamo nga kahiwatan o kon selebrasyon nga ginahiwat sang bugos nga probinsya. Ang pinakabantog nga kahiwatan sa amo nga probinsya amo ang Mascara Festival nga ginahiwat sa dakbanos sa Bacolod kada Oktubre. Ang Mascara Festival isa ka parada kag silinaot sa mga karsada sang Dakbanwa. Sa piyak sang pagkamasinadiyahon nga paghiwat sang mascara, hindi nangin maayo ang kinkamunuan sini. May kaangtanan sa kalamay, ang kahiwatan sini. Sang dekada 80, gulpi lang nga nagtubo ang presyo sang kalamay sa pangkalibutan nga kalakalan o negosyo. Gani, madamo sa mga Negrense ang nadulaan sang palangabuhian. Sa tunga sang pagkadula sang ila nga paglaom, natigayon ang paghiwat sang maskara. Ini para hatagan sa paglaom ang tanan nga mga tao nga nadulaan sang trabaho. Ginapakita sang kahiwatan nga ini ang bag-o nga paglaom. Sugod sadto, ang kahiwatan sang maskara nangin parte na sang kabuhi sang mga Negrense. Sunod, ang simbahan sang Miag-aw. Ang simbahan sang Miag-aw gintukod sang 1797. Ini nagapabiling nga buhi nga palanublion nga kultura kag pangginawi sa mga tawo sa Miag-aw sa masubra na isa kagatos ka tuig nga nagligad. Ini tanda man sang ila mabaskog nga pundasyon sang Kristiyano nga pagtuluhuan. Ginkilala ini bilang UNESCO World Heritage Site, kag isa sa mga hiyas nga arkitektura sang pungsod Pilipinas, bangod sang pinasahi sini nga mga disenyo kag puni. Ang matahom nga atubangan sang simbahan sang Miag-aw gindisenyohan sang eskultura ni Saint Christopher.
nga nagakugos sang bata nga Jesus sa tunga sang lubi, kapayas kag bayabas. Sa sentro sini makita ng dako nga imahe ni Saint Thomas sang Villanueva, ang ila mahal nga patron. Ginasuporta ang sentro nga eskultura sang duha ka pares nga kampanaryo. Ang Region 6 o kung nakatungdang Visayas, may ara na narisari nga mga sining kagahiwatan sa pila ka probinsya. Ang opisyal nga himno sang Iloilo City amo ang himno sang Dakbanos sang Iloilo. Pwede mo ini mapamatian kag malantaw ang video sa link nga igahatag diri sa aton nga screen. Ang pag-upod sa pagkanta sang himno isa lamang ini kapamaagi sa pagpalangga, pagpabugal sa mga pinasahi nga kinaiya kag kinapatihan sa mga tawo sa Iloilo City kag iban pa nga dakbano sa aton rehiyon. Usisaon naton ini. Makita sa inyo screen ang nagkalain-lain nga mga sining kag kahiwatan, ang ila lugar sa probinsya, kag iban pa nga mga dugang nga ihibalo. Isa-isahon naton. Una, Dinagyang Festival. Ginahiwat ini sa lugar sa probinsya sa Iloilo City. Ang kapistahan nga ini ginatawag nga ati-ati contest. Nagasinaot sa tunog sang tambor sa dalanon kag suksok ang mga badinoagon nga bayo kag may pinta nga itom ukon kaki ang lawas. Sunod naman, amo ang kahiwatan sang Mascara Festival sang Bacolod City. Pinakamasinadjahon ang kahiwatan nga may kaangtanan sa kalamay. Ginapakita sini ang bag-o nga paglaom sa mga Negrense. Kag ang katapusan, amo ang simbahan sang Miag-aw sa Miag-aw, Iloilo. Ginpasidunggan sang UNESCO nga World Heritage Site tungod sang pinasahi nga puni o kondekorasyon sang simbahan. Madamo gid kita sing natun-an sa aton leksyon sa subong nga adlaw. Tan-awon naton kung may nadumduman kamo sa aton nga leksyon nga inyo gintan-aw. Maghanas. Letra A, direksyon. Basaha ang mga masunod nga pamangkot kag pili ang letras sing husto nga sabat kag isulat ini sa linya. Mga pamangkot. Una nga pamangkot. Ano ang tig-ulo sang himno sang syudad sang Iloilo? Mapili kita sa mga sabat. Letra A bala, Arnie Lobasan. Ukon, letra B, mag-upod sa pagkanta kag hindi mag-istorya. Letra C bala ang sabat, manggaran sa kulturang kinaadman. Ukon letter D, dakbanos sang Iloilo. Letra E bala ang sabat, may matahom kag mapuslanon nga dunang manggad. Ano ay hanang sabat? Letra A, letra B, letra C, letra D, o kon letra E. Numero 2. Sino ang naghimo sang liriko kag musika sang aton himno? Letra A, Arnie Lubasan. Letra B bala, mag-upod sa pagkanta kag hindi mag-istorya. Letra C bala ang sabat, manggaran sa kulturang kinaadman. O kon letra D, dakbanwas sang Iloilo. Letra E bala ang sabat, may matahom kag mapuslanon nga dunang manggad. Sunod nga numero, numero 3, ahasta numero 4. Dua ang sabat diri. Ano ang mga kinaiya sang probinsya nga ginatumod sa ambahanon? Letra A bala, Arnie Lubasan. O kon letra B, mag-upod sa pagkanta kag hindi mag-istorya.
Letra C bala ang sabat, manggaran sa kulturang kinaadman. Letra D, dakban wasang Iloilo. Ukon, letra I bala ang sabat, may matahom kag mapuslanon nga dunang manggad. Pili isang duha ka sabat, duha ka letra. Katapusan nga pamangkot. Numero 5. Paano mo mapakita nga ginatahod mo ang ambahanon sang imo lugar? Letra A bala ang sabat, Arnie Lubasan. Ukon, letra B, mag-upod sa pagkanta kag hindi mag-istorya. Letra C bala ang sabat, manggaran sa kulturang kinaadman. Ukon letra D, dakban wasang Iloilo. Ang sabat bala letra E, may matahom kag mapuslanon nga dunang manggad. Ikaduha nga ulubrahon. Letra B, direksyon. Ang mga masunod nga laragway amo ang mga sining kag kahiwatan sa Iloilo City. Kilalaha ang mga ini kag butang isang letra nga patingog. Letra A, letra E, letra I, o kung letra O. Ang mga blanko nga kahon para mapurma ang tinaga o kung tinagpong sang laragway. Una nga numero. Tulo ka ang laragway. Ano ayan ang sabat? Isulat ang inyo sabat sa inyong kwaderno o kung papel. Sunod, numero 2. Tulo ka ang laragway. Ano ayhan ang ngalan sini? Sunod, numero 3. Tulo ka ang laragway. Sunod nga ulubrahon sa maghanas. Letra C, direksyon. Sabti ang mga masunod nga pamangkot, kag isulat ang letra sa gusto nga sabat sa linya. Una nga numero. Ano ang bantog nga kahiwatan ang ginasaulog sa syudad sang Iloilo? Letra A bala ang sabat, Binirayan Festival. Ukon, letra B, Ati-Atihan Festival. Letra C bala ang sabat, Dinagyang Festival. Ukon, letra D, Halaran Festival. Magpili lamang sa isa ka letra sing gusto nga sabat. Numero 2. Sino ang nagdala sang imahe ni Santo Niño de Cebu sa syudad sang Iloilo? Letra A bala, Dr. Jose Rizal. Ukon, letra B, Father Sulpicio Enderes. Letra C bala ang sabat, Padre Damaso. Ukon, letra D, Padre Burgos. Ikatatlo nga pamangkot. Ang Dinagyang Festival ginahiwat sa kada ano nga Domingo sang Enero? Letra A balang sabat, una. Ukon letra B, ikaduha. Letra C, ikatatlo. Ukon letra D, ikapat. Ano ay hanang sabat? Ikaapat nga pamangkot. Diin sa mga dinalan ang wala nagalaragway sa Dinagyang Festival. Letra A. Sa adlaw sang dinagyang, diri ginahiwat ang mascara contest. Ukon letra B. Nakabaton sang pasidungog nga best tourism event. Letra C bala ang sabat, ginapakita ang malipayon nga barter of panay sa mga ati kag dumuluong. Ukon, letra D, nagasuksok sing matahom kag maduagon nga mga bayo kag magayon sila nga magsinaot sa tunog sang tambor sa dalanon.
Ano ay hanang sabat? Katapusan kag ikalima nga pamangkot. Bilang isa ka bumulutho, paano mo mapabugal ang dinagyang festival? Letra A ba lang imo sabat? Pagtinir sa balay kag maglantaw sa telebisyon? O kung letra B, pag-imbitar sa mga kakilala nga magkadto kag magtan-aw sang kahiwatan? Letra C bala, paghampang upod sang abyan? O kon letra D, hatagan sang kahigayunan ang mga turista para sila lang ang magalantaw sang kahiwatan? Ano ay hanang sabat? Kasagad kag kanami mga bata. Dapat lang naton tandaan nga ang mga saot, ambahanon, kahiwatan kag iskultura, mga halimbawa sang sining kag kinaadman sang aton probinsya. Dapat nga mahibaluan, makilal-an, kag ipabugal naton ang mga ini nga kita sa Region 6 o kung nakatundang Visayas, manggaranon sa mga dunang manggad kag may madinuagon nga mga selebrasyon. Himuon naton ini. Ilaragway ang masadya nga nawong nga makita sa inyo screen kung husto ang dinalan kag masubo nga nawong kung sala. Una nga numero. Ginahiwat sa Dakbanos ang Bacolod ang Mascara Festival. Masadya nga nawong ang imo isulat o kung masubo nga nawong. Sunod, numero 2. Kada bulan sa Disyembre, ginahiwat ang Mascara Festival. Husto bala ini o kung sala? Numero 3. Ang pagsaulog sang Mascara Festival may kaangtanan sa tuba. Ano yan ang sabat? Masadya nga nawong o kun masubo nga nawong? Ika-4 nga pamangkot. Ang Mascara Festival isa ka kahiwatan kung sa diin ang mga tao nagaparada kag nagasilinaot sa kalsada. Husto bala ini o kung sala? Kag ang katapusan nga numero, ang paghiwat sang Mascara Festival nagapakita sang bag-o nga paglaom sa mga Negrense. Husto bala o kung sala? Magpili lamang sa sabat, masadya nga nawong o kung masubo nga nawong. Sunod nga ulubrahon. Basaha sing maayo ang pamangkot. Pilia ang letra sing husto nga sabat sa sulod sang kahon. Una nga pamangkot. Kasan o gintukod ang simbahan sang Miag-aw? Letra A bala ang sabat? Imahe ni Saint Christopher nga nagakugos ang bata nga Jesus sa tunga sang lubi, kapayas kag bayabas? O kun letra B, UNESCO World Heritage Site? Letra C bala ang sabat? Saint Thomas of Villanueva? O kun letra D, sang 1797 nga tuig? Ikaduha nga pamangkot. Ano nga pasidungog ang ginhatag sa simbahan bangod sang pinasahi sini nga disenyo? Letra A bala ang sabat? Imahe ni Saint Christopher nga nagakugos ang bata nga Jesus sa tunga sang lubi, kapayas kag bayabas? O kun letra B, UNESCO World Heritage Site? Letra C bala ang sabat? Saint Thomas of Villanueva? O kun letra D, sang 1797 nga tuig? Sunod, numero 3. Ano nga klase sang eskultura ang gindisenyo sa atubang sang simbahan? Letra A bala, imahe ni Saint Christopher nga nagakugos ang bata nga Jesus sa tunga sang lubi, kapayas kag bayabas? O kun letra B, UNESCO World Heritage Site? Letra C bala ang sabat? Saint Thomas of Villanueva?
Ukon letra D, sang 1797 nga tuig. Ikaapat nga pamangkot. Sino ang mahal nga patron sang simbahan sang miag-aw? Letra A bala, imahe ni Saint Christopher nga nagahugos ang bata nga Jesus sa tunga sang lubi, kapayas kag bayabas? Ukon letra B, UNESCO World Heritage Site. Letra C bala ang sabat, Saint Thomas of Villanueva? Ukon letra D ang sabat, sang 1797 nga tuig. Kasagad, kanami mga bata. Subong naman, takso nato ng imo ihibalo, parte sa aton leksyon. Letra A. Puna ang mga linya para mahuman ang himno ukon ang bahanon. Pilia lamang ang sabat sa puti nga kahon nga makita sa inyong screen. Ikaduha nga ulubrahon. Letra B. I-connect mo ako. Direksyon. Paagi sa pagsulat sang letra sa una nga kahon, halin sa tinagpong pakadto sa iya laragway. Kilalaha kung paano ginlaragway ang kada sining paagi sa pagsulat sang korte sa ikaduha nga kahon. Sa una nga kahon liwat, letra. Sa ikaduha nga kahon, korte. Una nga numero, dinagyang festival. Ikaduha, miag-aw church. Kag ikatatlo, mascara festival. Magaling mga bata! Para naman sa inyo dugang nga mga hilikoton. Direksyon. Basahon ang kaundan sang imbitasyon para sa imo kag sundon ini. Dungan kita sa pagbasa. Barangay San Juan, Molo, Siyudad sa Iloilo, ika-8 sang Disyembre 2020. Pinalangga ko nga estudyante. Maayong adlaw. Ginaimbitar ko ikaw nga magpasakop sa panami-nami sa pagpinta sang imo layag sa tiod sang Paraw Regatta nga pagahiwaton sa Pebrero 12, 2021, alas 8 sang aga. Imo pagadalon ang bond paper, panduag, kag Crayola o kon poster color. Ginapaabot ko gid ang imo matahom nga obra. Ang imo maestra, Grace Ann. Tan-awa sa inyo nga screen. Amo ini ang halimbawa sang inyo ulubrahon. I-drawing sa bond paper, kag duagan ini. Kasagad mga bata kag kanami sa inyo. Madamo gid nga salamat kag kabay pa nga madamo gid kamo sinatun-an sa aton leksyon sa subong nga adlaw. Kabay pa magamit ninyo ini sa pang-adlaw-adlaw ninyo nga kabuhi. Sa sunod naman naton nga pagkitanay. Bye-bye!